Sa number 5 hit and run incident sa Kabankalan, nakuhaan sang CCTV footage. Pilaso ng isa ka motorcycle rider sa ginalegar hit and run incident sa Talubangi Ilog Y intersection nga sakop sang barangay Talubangi, Kabankalan City, kaina Martes sang aga. Makita sa kopya sang closed-circuit television camera nga nagasakay ang biktima sa iya motorsiklo sang ini ang ginbungguan sang tricycle nga nagikan sa proper sang Kabankalan. Rason nga nagtabog ang motorcycle rider. Naghinay pahigad sa dalan ang driver sang tricycle kag nagpondo. Apang pila ka segundos ang nagligad, ini ang nagdiretso. Makita man sa CCTV footage nga nagpadulong sa dalan nga pakato sa banwa sang ilog ang nasambit nga tricycle driver. Gindala ang rider sa Lorenzo D. Zaco District Hospital. Ginapa-verify pa of press time sang Kabankalan Police ang identity sang driver sang tricycle.